Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga headlines, pagpasirasang patio sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ginmando ni Governor Aksyon. Apat kaapor nga wala mag-comply sa health protocol sa probinsya na trace na. Sa Balitang National, DOTR, ginbalik ang isa ka metro nga distansya sa pampubliko nga transportasyon. Pilipinas nadulaan sa 1 bilyon ka pesos nga pondo bangod sa overpriced nga PPEs. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Mga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw, Biyernes, Setyembre 18, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Tag-Aksyon John Diaz. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Melay, Angelina. Alright! Good morning, good morning, good morning. Oh, good morning, Aksyon Dorel. Good morning sa mga ka-aksyon. Yes, good morning, Aksyon John, and Good sa aton yung mga morning. kaksyon. Happy Friday, everyone. Ay, thanks God, it's Yes. Friday. Perfect. Maka perfect. Lato niya duwa, no? Bila kayo baka-baka, pakabidyo. Yes. Greetings. mo Hello, gina mga siya. kaksyon. Wait. Si Miss Heaven, ara siya Aksyon John, nag-upod sa aton. Kay Ma-Earl, good morning man. Kay Ernesto Regacho, good morning Aksyon John and Good Aksyon morning. Dorel. Yes, mayong agagid. Kay Michael Joseph Kilado. Happy Friday morning dira sa inyo duha, Aksyon Papang John. Ara na naman Kag siya. Pretty Mamang Dorel, hindi ko kaya mama. Mama. Ka-very no ka mamasan. Naka-very much. Happy weekend sa inyo. Kag sa aton tanan, keep safe. Yes. Kay Alex Pentes, may aga sa inyo ni Aksyon Sir John, kay Aksyon Miss Dorel. Happy weekend sa inyo. Be safe. Yes, ikaw man, salamat gid. Kay Edmar Kilitar, good morning Aksyon Radio. Keep safe always. Ikaw naman Aksyon John. Din ka na to. Kay Michael Camalon. Okay, Michael Camalon, good morning ka-aksyon. Shout out lang ko da kay Hill. Kag Rene, monitor sa Shell Tangub. Oh. Yes, good morning taga Shell Tingub. Oo, Good halong Tingub. lang. Yes. Enjoy sa pagtugong. Ito gumigit sa maayo. Yes. Oh, para hindi laban hangin. Hindi magsala sa pagtugong Tugong. pag-inaction dyan. Kaya Oo. basta ibala diesel ang ginamba, ang gitugong gas. Gas. Oh, Lord. Disgrasya. True. Good morning kay Maria Luz Grijaldo Macuna. Good morning, Aksyon John and Aksyon Dorel. Keep safe always, no? Jocelyn Arisivita Olak. Good morning, Aksyon Radyo Bacolod. Good morning, ma'am. Jolie Toche, no? Good morning, good morning. Sino pa aton yung mga viewers for today? Si Manang Rose Guevara, sinang Maymay, ano na siya actually, ganaganag. Taga-Karabalan siya action dyan, nag-upod siya sa aton. Wow. Kay Liza Libuon, good morning from Acobar, KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Kaya Dennis Richard Tibor Roma. Feeling ko na late siya. Na late gid siya. Yaman. Na late siya kay Tenora sa naka tough fan pa naman siya. Good morning, Papang John. Kag super guwapo. Ay, 1 million na siya. 1 million times! Doka, hasta sign off. Hindi ni kaya matapos.
Monitor lang ko di sa Kahiglupad, San Enrique, Energy Funds Club, bugtaw na Si Ray Jan, ginapukaw yan na. Si Ray Jan, matchag ko alas 7, Oo. though malapit at na balita special, ako Ako pa pagsulod si Ray Jan. Ray Jan, hindi mo na Hindi mga ko tawag mapa- top fan man. Charot lang. Abili, yung lako dabi kay Tibo Roma. Ano na bing imo nga mga tinaw. Tinaw! Tinawag yan. No, hasyendero lang siya. Kay Richard Nicor, sige Action John, go. Good morning kay Richard Nicor. Sir Alex Fuentes, good morning and thank you so much as well, sir. Mitch Braga, good morning ka Aksyon sa inyo watching from Barangay Tangob. Neni Inventor Arosa, good morning Action Dorel and John. God bless. No, Kelly Jelly, good morning Action John and Action Dorel watching here sa United States of America. Wow, Good USA. morning. No? Japon every day. Keep safe always. God bless. Now, AJ Hinol, good blessed morning, Action. Keep safe always. Roland Octavio, have a great day with a matching GIF. Bobo. GIF. Josette Maguad, De Los Reyes, good morning. Action Radio, shoutout lang ko da sa taga San Carlos, kag sa taga Antipolo, God bless us all. Stand by mga ka-aksyon. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:09 kagkaron sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Nagmando si Governor Eugenio C. Lacson sa pagpasira sa tanan nga public kag private cemetery sa Bugos nga Negros Occidental umpisa Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2, 2020. Ini ang base sa ginpirmahan kag gin-issue nga Executive Order number 45 sang gobernador nga napetsyang Setyembre 15. Nasaad sa among Executive Order nga tanan nga syudad kag banwa sa idalom sang Negros Occidental ang dapat nga mag-comply sa sining nga mando. Ang pagpasira sa mga patso ang mag-umpisa tak na alas 12:01 sang Oktubre 30, tubtob las 11:59 sang gabi sang Nobyembre 2. Nasaad sa Section 4 sa Executive Order nga tanan nga tao kag establishmento nga magbayular sa probisyon kag masang mando kag mga health kag safety protocol sa Department of Health kag Interagency Task Force on the Emerging Infectious Diseases o kon IATF-EID ang mga patubang sang kaso administratibo o kon kriminal. Na-trace na ang 4 sa 7 ka mga authorized person outside residence sa apor nga una nang inwala nga mag-comply sa health protocol nga irapatuman sa probinsya sa ila pag-abot sa Bacolod Silay Airport nagligan nga Setyembre 15. Una nga rason sa ang 7 ka mga apor sa pag-abot sa airport nga exempted sila sa swab test. Sa interview sa Action Firing Line ginpahayag ni Provincial Administrator Refrando Diaz II, nagsumite sang report si NOCPO Director Romy Palge nga na-trace na ang 4 ka mga apor sang DC Aquino Land Surveying Services kag napaydalom na sa swab test kag karon naka-hotel quarantine. Suno kay Diaz, padayon pa ginapangita sang contact tracing team ang 3 ka mga apor nga empleyado naman sang Pax Cable Incorporated nga dapat mag-comply sa minimum health requirements sang probinsya. Dugang pa ni Diaz, nagapabilin nga threat ang mga ginapangita sa public health sang probinsya. Si Colonel Palge submitted to us a report from our contact tracing team. Nga ang 4 ka mga personnel sa DC Aquino Surveying Services nagpa-quarantine na sa isa ka hotel diri. Ang kabahin sang pahayag ni Provincial Administrator Refrando Diaz II.
Sa dugang nga balita lokal, ginpasakana sang kaso ang 5 ka mga sospetsado sa likod sang multi-million rice investment scam sa sulad sang Bacolod. Sunod kay National Bureau of Investigation ug NBI Bacolod Head Attorney Renwa Valdovino, 4 ka matag reklamo ang nagpasaka sang reklamo sa Bacolod City Prosecutor's Office atong Miyerkules, Setyembre 16. Dugang pa ni Valdovino, nagwa sa may diding investigasyon sang NBI nga 5 ka mga persona ang may kahilabtanan sa mga scam tuhay sa una nga nagwa nga report nga 3 lamang ka mga persona. Bangot nga nagdangat sa 5 ang mga suspetsado kaso nga syndicated estafa ang ginpasaka sa mga otoridad. Ginpayag ni Valdovino nga non-bailable gid o kung wala sang piyansa ang kaso nga syndicated estafa. Ginkumpirmar man ni Valdovino nga may mga masunod nga tagreklamo pa nga natalana nga magpasaka sa nagakaigo nga panumbungon. Yung lumabas sa investigation natin, kaya 5 yung nasulat natin. Syndicated estafa. Nabatian si NBI Bacolod Head Attorney Renwa Valdovino. Kag sa iban nga balita lokal, ginanunsyo ni former Bacolod Councilor Cesar Distrito nga wala naka-intubate ang yautod nga COVID-19 positive nga si punong barangay Rosini Distrito matapos ang 24 Diaz nga naka-ventilator. Pagi sa Facebook post, ginpalambot sang anay konsehal ang maayong nga balita sa kondisyon sa ang iya nga utod. Lubos ang pagpasalamat sang anay konsehal sa mga doktor, nurses, medical technologists kag iban pa nga nagatatap sa iya nga utod sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Nagpasalamat man si Cesar sa mga medical frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi para makasalbar sa mas madamo nga tawo. Samtang 2 ka separadong engkwentro ang nagluntad sa tunga sang tropa sang militar batok sa New People's Army o kun NPA sa Isla Sang Negros kahapon nga adlaw Setyembre 17. Sunod kay Major Zenon Pansito III ang spokesperson sang 3rd Infantry Division. Una nga nakaengkwentro sang 62nd IB ang 7 ka ginapatihan communist NPA terrorist dak na alas 11:45 sang aga sa sitio Anatuling, Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental. Naglawig sang 5 ka minuto ang engkwentro antes nga nakapalagyo ang mga armado. Nakuha sa mga militar ang pila ka mga war materials lakip ng 1 ka kalibre 45 pistola, 1 ka kalibre 22 revolver, magazine, mga bala, 5 ka mga backpack na may mga dokumento kag medical paraphernalia. Sunod pa kay Pansito, tak na alas 3:30 naman sang hapon sang may nagluntad nga engkwentro sa sitio Amian, Barangay Tanawan, sudad sang Kabalangkalan sa tunga sang 302nd Brigade personnel kag ginapatihan communist NPA terrorist. Sunod pa kay Pansito, iya pa ginahulat ang report angot sa mga na-recover sa kay duwa nga engkwentro. Wala naman sang may nasamaran sa bahin sang militar. Ang pinakauna is kaninang alas 11:45 ng umaga, September 17, 2020, ang ating pong 62 Infantry Battalion while on operation at Sitio Anatuling, Barangay Budlasan, Canlaon City, nakapag-encounter po ng more or less 7 na mga miyembro ng communist NPA terrorists. Nabatian si Army Major Zenon Pansito III. Gindakop sang tropa sang 62nd IB ang 1 ka lalaki matapos nakuhaan sa armaslothang sa iya nga balay sa Sitio Bungaw, Barangay Makagahay, Banwa sang Moises Padilla kahapon nga adlaw Huwebes. Sunod kay Major Zenon Pansito III, spokesperson sang 3rd Infantry Division, ginkilala ang gindakop nga si Joselito Ebarle matapos nakuhaan sa armas nga ginapanag-iyahan sang NPA. Dugang pa ni Pansito, nagpadulong ang militar sa lugar matapos ang report nga may presensya sa mga armado sa lugar. Sunod kay Pansito, sa pagpadulong sa lugar ila nakita si Ebarle nga gilayon nga nagpalagyo kag na hulugan sang armas. Ginlagas sang militar ang suspect tugtog nga na corner. Suno kay Pansito, nakuha sa balay sang suspect ang 2 ka M16 rifle, 8 ka pistols, 2 ka homemade shotgun, magazine kag M14, o magazine sang M14, mga bala kag pila ka backpacks nga may dokumento. Gidalantaw ni Pansito nga ang suspect ang makabig nga kaalyado sang NPA kasunod nga may mga war materials nga ginbilin sa iya balay. Padayon pa ang gina-verify sang militar ang identity kag background sang gindakop. Nagngangalang Joselito Ebarle. Nasa kustudiya na po ng ating Philippine Army sapagkat doon po itinago sa bahay niya itong mga armas na ito, mga war materials ng kalaban nating NPA. Ang duga nga pahayag ni 3ID spokesperson Major Zenon Pansito III.
Samtang ginsaylo na sa control kag pagdumalas ang 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army ang 94th Infantry Battalion. Sunod kay Philippine Army 3rd Infantry Division Internal Affairs Officer Major Sen Pancito III ang ini nga desisyon kabahin sang adjustments sang 3rd ID sa handom nga tigayon nga mapapas ang kalakasan sa Isla Sang Negros. Pagpayag ni Pancito pangod may 5 na lamang ka mga fronts ang New People's Army kun NPA sa Negros, kinahanglan Manila magpatuman sa counter strategies. One-on-one approach ang kinapatuman sang soldado batok sa mga rebelde. Ginpatag ni Pancito nga pisar ginsaylo ang control sa 302nd IB pareho sa gihapon ng lugar sang operasyon nga sakop sang 94th IB. Gintiro sa armas lutang ang auto sang incident commander sang local interagency task force sa IATF kag officer sang Community Environment Natural Resources Office sa Consendro sa syudad sang Escalante sadtong Miyerkules sang hapon Setyembre 16, 2020. Ang biktima ginkilala kay Vermont Juvahib, 42 anyos kag nagapuyo sa Purok Bagong Silang, Barangay Balintawak sa amuman nga syudad. Sunod kay Police Major Gil John Dispi ang hepe sa Escalante PNP, nakaparking sa grahian sa kilid sang dalan ang Ertiga SUV nga salakyan sa biktima sa may isa ka motorsiklo nga nagapadulong o kung nagdulog malapit sa puluyan kay nagpanaog ang angkas sini nga amo ang nagluthang. Na-recover sa area sa insidente ang duha ka balines kag duha ka basiyo sang 9mm pistol. Dugang pa display wala man sa may matumod nga suspect ang biktima, bungod sunod sa iya wala man siya sang kontra. Palayag pa sang hepe wala man nakapa-record ang biktima nga may pamahog ini sa kabuhi antes natabo ang insidente. Padayon pa investigasyon sang kapulisan. Sa piyak nga bahin naglabot na sa 19,080 ka mga persona ang naglapas sa curfew, liquor ban, face mask, face shield, social distancing, kag home quarantine pass. Sa datos sa Bacolod City Police Office Operations Division, halin sang Marso 17, tuptob Setyembre 11, kapin sa 9,199 ang naglapas sa curfew, samtang halin sa Hunyo 1, tuptob Setyembre 11 naman, 14 ka mga persona ang naglapas sa liquor ban. Samtang 216 naman ang nadakpan nga wala nagasuksok sa face shield. 3,229 naman ang naglapas sa social distancing halin sa Mayo 16 tubtob Setyembre 11. Nagyara naman sa 5,751 ang nadakpan nga wala nagasuksok sa face mask sa among mga inadlaw. Kapi naman sa 671 ka persona naglapas sa home quarantine pass kun HQP. So kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operation, posible pa nga magsaka ang ila data kung hindi magsunod ang pumuluyo sa mga ginapatuman nga health protocol. Dira na makita nato nga mga tao kung ay ang pulis hindi gyapon madisiplina nilang ila kaugalingon. Dapat tani nakabalo na kita nga ang pandemic ara na sa atong komunidad di minsaron taman tani ang sika pariho bla naton. Si BCPO Deputy City Director for Operation Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sang Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon. Alright, and we're back sa Luwat. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Aksyon Dorel. Dito ka Erlinda Agaya Haldani. Good morning. Hi lang kay Marisa kag Johnny Agaya sa Manville Royal. Thanks, Gid. Wow. Melody Maalat Villanueva. Good morning po. Good morning, Dra. Gracia Harita Hordevalia. Good morning, Aksyon Radyo Bacolod. Watching from Silay. Klein Cabaron. Good morning, Aksyon John and Aksyon Dorel. Greet ko lang happy 19th birthday sa anak kung si Stacy Kate Laguerta sa Mansilingan. Happy birthday, Stacy Kate Laguerta. Happy birthday to you. Kanta ni birthday to you. Effort yung Jackson John. Yeah. Effort. Always watching from Hong Kong. Diana Perez, good morning. Ay, si Eden ko na. Si Eden na subong sa patrol. Yes, perfect. Si Aksyon Dorel subong, no? Jessie Aposaga, good morning. Aksyon Radio watching from Estancia, Iloilo. Kay Kelly Jelly, please greet. Good morning kay Mr. Beboy Villasor and tanan ko nga tao sa Don Salvador Benedicto, Action John. Good morning kay Ma'am Vanessa Mayo, still Thursday here sa America. Happy TGIF to you guys. Good afternoon, Aksyon John and beautiful Dorel. Watching live from Mayor's Home of Rochester, Minnesota. Mayor's Home? Meaning Mayor's ang ano? Mayor's ang Rochester, Minnesota? Basi pa lang niya, guro. Kay Mayor, guro, no? Hello, Energy Fans Club. Mabuhay tayong lahat. Mua. May mua pa? Mua. Mua. Aba! Good morning. Mahal na ako pagpamati, Ma'am Vanessa. Kay Yenzing Lee, good morning. Dina Bulakha Villalon, good morning. Amanda Arendon, good morning. Action John and Action Del. Del. Actually, shortcut ko sa Dorel. Wow, Del. Do, Do public Fabcon. Very Fabcon. Kaya Raydan Velasco, good morning, Action Radio. Missed ko si Action Boy. Miss niya si Action Boy. Galago po si Action Boy Sige sa lang. United States of America because ang global pandemic nila nagasaka. True. Sa kawayanan uno, kuno stay safe everyone. Miss ka naman kuno ni Action Boy. Nag-shot siya bago lang. Wow. Very, grabe, active Action Active Boy. si Action Boy, no? Kaya Joe Art Halandori, good morning, Action Radyo. Paki-greet Art Spring Purified Water. Water? Washing live here sa Silino. Thank you kay Bia Jonathan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radyo, con Action John. Yes. Thank you, Bia. Kaya Cory Vidaha, good morning, Action Radyo. Wow, ka nice ang blouse mo, Action Door. Thank you. Thank Kaya, you. from Kuwait ni Action John, ha. Kay JR Mainit Rihon, good morning. Kay Bert Caraballo May Aga, Action Door and Action John. Monitor lang sa Hutuda Handumanan. Ay, good morning sa tanan nga mga jeepney drivers, no? Yes, Sang Action John. Hutoda Handumanan, Bacolod. Sige, ikaw naman, go. Ma'am Leslie Aguero Pleje, good morning. Ma'am Trexie Ibosio, good evening, Action Idol John Diaz. Wow. Thank you, Ma'am Trexie. Jose Alan Brasa, good morning, is watching with us this morning. Cruz Arl, good morning, Action Dorel and Action John. Watching live from Isabela. Okay. Hi, good morning mga Isabeleños. Ano mo, kasi manwa mo, Action John. Oh, yes, no? Yes. Kaya, sino pa? Marilyn Abarte, morning, watching from Nato, Sulugin, La Castellana. Keep safe and God bless. Barry Montaño Pantilio, morning, Action John, kag Action Dorel. Bless, God bless. Pa-shout out Ram Jaguar Riders Bacolod Chapter. Rides safe. No? Mayong aga mga ka-aksyon from Jomar Herrera. Kay Tata Kahedo, good morning, Action Radio. Greet ko lang akong family Kahelo, Kahelo family of Berin, Linaw, Kabankalan. God bless sa inyo. Kay Jomar Ayagan, hello, good morning, Action Radio. Dorel Cabatu, John Diaz, happy blessed Friday. Kaya Lynn Ponce, good morning, ka-Action, watching from Saudi.
Kay Tinay Talorong, good morning Action Radio, live kami di sa Himamaylan. Kay Precious kag Aryan Talorong kag sa bata ni Guro ay or baba niya nga si Arman Talorong. Basta ako bata natawagan ka na na. hilal. Like say mo, ano tawag mo? So sweet. Ano tawag ni mo? Love ni mo, no? Hindi na kaya mo na ito nga time. Hindi na tawag sige. Ako na matawagan na sa iba ng baba, baby, babe. Love. Ay, Alain. Good morning to Radyo Hines Javier, especially to my pretty idol. Pretty idol. Bebeng Olvido Thank you. watching from Mansilingan. Good morning, Andrew Guillermo. Sige, standby mga ka-aksyon. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alam mo, ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampiligan. Patayon Aksyon Radio. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:28. Kagkaroon sa ritali sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Magapabilin nga isa ka metro ang distansya sa mga commuter sa isa kag isa samtang pending pa ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte angod sa bago nga pulisa may kaangtanan sa social distancing rules sa public transportation. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, inagin palayag ni Transportation Secretary Arthur Tugade sa pagsinapos ng National Interagency Task Force Webes nga adlaw sa Setyembre 17. Dugang pa ni Roque, temporaryo nga ginsuspend ang pagpatuman sa 0.75 metro nga distancing sa mapampubliko nga transportasyon kag ginabalik ang 1 meter nga distansya. Nadulaan sa kapinisa ka bilyon ka pesos nga pondo ang Pilipinas bangod sa ginalegar overpriced nga PPE nga ginbakal sang Budget Department sa Abril kag Mayo. Sunod kay Senator Risa Hontiveros, 3 milyones sa 5 milyones ka PPE sets nga ginbakal sang DBM ang gikan sa Chinese companies. Nag-claim si Hontiveros nga overpriced ang PPE sets sang tubtub 200 tubtub 500 pesos ang kada isa ikumpara sa ginestimate nga presyo sang Philippine General Hospital ngayara lamang sa 1,200 tubtub 1,500 pesos. Sunod sa senador, overpriced na ang PPE kag ining wala ginhimo sa pungsod. Para kay Hontiveros, ang 1 bilyon ang pwede kuntani nga mabakal sa mas madamo nga PPEs labi na sa tion nga madamo sa mga health workers ang napatay bangod wala sa nagakaigo nga proteksyon. Ginsuwestiyon man ni Hontiveros nga mas maayo nga pasakaan ang sweldo sa mga frontliners sang sa iban ang mga nurses sa pagtrabaho abroad. Nagsaka ang COVID-19 cases sa Pilipinas sa 266,289 matapos nga nadugangan sang 3,375 ka bag-o nga mga kaso. Ini ang ikapulo nga sunod-sunod nga adlaw nga masobra sa 3,000 ang bag-o nga mga kaso nga gin-report sa Department of Health. Ang Metro Manila ang nakarecord sa pinakadamo nga bag-o nga kaso nga may 963. Sunod ang Bulacan nga may 448, Cavite nga may 274, Negros Occidental nga may 153, kag Batangas nga may 119. Sunod sa Department of Health may 317 nga nagdugang nga nag-ayos sa masakit o kung kabugusan nga 208,096 ka total recoveries.
Ang death toll ang nagsaka na sa 4,785 matapos sa dugangan sang 53 ka bag-ong napatay. Ang Pilipinas ang may 63,408 ka mga active COVID-19 cases. Kag sa katapusan nga balita national, wala pa gina-clear sa mga investigador ang ngalan ni Health Secretary Francisco Duque III kay bantang ang miyembro sang board sang PhilHealth angot sa ginalegar korupsyon sa agensya. Inisunod kay Justice Secretary Menardo Guevara kasunod nga wala sa nagakaigo nga ebidensya nga nakit-an bato kay Duque para magrekomendar nga pasakaan ni isang kaso sa ginpatigan nga preliminary findings. Sunod kay Guevara, wala nila ginadula ang liability sa bahin ni Duque kay ban pa nga board members samtang ginatutukan sang husto ang mga alegasyon. Ang Task Force PhilHealth ginapangunahan ni Guevara ang may nakit-an nga irregularidad sa interim reimbursement mechanism sa ang PhilHealth kag pagbakal sang ICT equipment kag policy for accountability. Sunod kay Guevara, may mga investigador nga nagatutok partikular na sa legal kag IT sectors sang PhilHealth. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Timeless Size Test kag inyo batihan ang nagapanguna nga mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 karon nga adlaw Biyernes kita Setyembre 18 tuig 2020. Mga ka-aksyon, 98 days na lang antes ang adlaw sang Pasko kag 105 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Ang dugang nga mga balita mabatian sa Aksyon Balita Morning Edition upod sa gihapon sang inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.